Sa Bacolod City, grupo sang mga manunudlo panawagan ang dugang asweldo sa mga magaserbe sa eleksyon. Yaring balita nga itong gintutugan. Alas 2 ang kagahon sa maabot nga Lunes, ginalauman nga magasugod ng obligasyon sa mga manunudlo nga magaserbe sa eleksyon. Alas 5 sa kagahon, formal na nga buksan ang voting precincts para sa mga katigulangan, PWG, kag nagabuso nga temprano nga maggaboto. Alas 7 sa gabi magatakop ang butuhay. Ang transmission, pag-turnover sa mga dokumento, kag election paraphernalia, ang posible magalabot sa Martes ang kagahon. Kani panawagan sang pila ka manunudlo nga dugangan ang sweldo sa mga service eleksyon. Subong balik ang teacher, whole day naman siya. Sunday, mabalik naman siya mo. No, may actual pa gina siya. So, meaning, although nga daw tanaw mo daw kadako, pero damo man nga mga balik-balik. Pwede tani, wala sang taxi. Ginpataasan na ang honorarium sa mga manunudlo. Ang anay 7,000 pesos para sa chairperson ang nahimo na 12,000. Third member 10,000 kag 8,000 sa support staff. Ugaling ang honorarium ang buhinan pa sang 15% nga tax. Yes, kay makapoy man mo ang trabaho, hindi basta-basta. Daw sa tax lang kadto. Importante yung serbisyo Japon. Kung may ara nga nakulangan, ang iba naman kontento na sa pagabatunon. Kung madugangan, thank you. Kung hindi, thank you gyapon. Pero kung sa deserving man kami ano. Samtang panawagan sa pila ka Bacolenyo nga tutukan sa mga mapilian ang ekonomiya sang pungsod. Una, best ang ginalantaw gid sang tao ang economy man kag ang mga growth man sa mga future naton nga mga youth. Opo, Kirill Casillo, Adrian Pretos, 1 Western Visayas.